Dumating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya! Sa sinima tiniyon, kaupo naton sa live studio aton sining winner, daily draw winner sa 1 to Panalo Part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM ay proof of purchase nga Cream Silk Hair Conditioner, 32 anyos, taga Sipitan, Badyang, Gimbal, Iloilo, si Ma'am Lorny Hiaga. Ma'am Lorny, good morning. Good morning, sir. Ma'am, congratulations gid. Ikaw ang isa sa mga maswerte nga tagdaog sang 500 pesos ka cash kag 700 pesos ka balor sang grocery goods. Nauyata na nimong imong 500 pesos nga cash. Palihog ako isip, ma'am. Ari, isipon ko, 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, kag 500 pesos. 500 pesos. Anong kantuan sang 500 pesos, Ma'am Lorny? Idugang ko sa allowance ng mga bata ko, kag iba kaluwat sang proof of purchase. Yes, kay man, lapit na lang ang aton sininga. Grand Draw sa December 23 na kagdalag ko pagin sininga mga papremyo. Ma'am, Bombo Del Mar, liyog ko kay ma'am ang iyang isa ka baldeng grocery goods. Ara naman ma'am, ano ang imo sining mahambal? Gapasalamat gid ako sa mga sponsors sa Bombo Radio, kag sa Bombo Radio man. Agdahaman to mga taga Sipitan, Badyang, ag iban pa nga mga kabaranggayan sa Gimbal nga magpasakop man sila kay base sa masunod, sila man ang magdaog pareho sa imo. Sa akon nga mga kasimaryo, kag kasimanwa sa Sipitan, Badyang, Gimbal, kamuman magpasakop, kag pareho ko kamuman nga magadaog. Basta Radio, Basta Radio, Bombo, Star FM. Star FM, it's all for you. Okay, sige. Congratulations sa kay Ma'am Lorny Hiaga sang Sipitan, Badyang, Gimbal, Iloilo. Ikaw nga nagapamati nagalantaw sa Facebook Live, ano pang ginahulat mo? Maghulog naman sang madamo sining entries kay posible kung maswertihan ikaw, pero basta damo imo entries dako man imo dyan sa nga magdaog, no? Sa aton sining daily draw kag sa panabuton nga grand draw sa 1 to Panalo Part 22 promo, 6.5 million pesos nationwide ang premyo nga iga panagtaag.